Mga kagaw naman niya nga nagadevelop sa aton nga Indospore nga kaya nila mabuhi sa unfavorable condition kag makabato sa gitawag antibiotic. Pero makabulig di ang ditribayo sa imo bangod anuman nga kagaw nga himo sa tambok ang panit kaya patyon sang monolaurin nga ara sa ditribayo. D3 Bio. O si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Ang Indospore amo na ang ila abilidad nga mag-adapt sa ilang environment. Iskanig ko pa na. Buhi na sila. Kaya na nila. Kung wala na sustansya ang environment nila, mahimo sila nga Indospore para mag-inactive sila, kaya nila nga mag-survive maski na mainit ang environment kag pagpabor sa liwat sa environment sa ila ini sila ma-activate no dumamon isang tetanus no tetanus kara lang sa lansang sa tuktok pero pag makasulod sa lawas mo mabuhi liwat amo ni ang posible nga rason kung nga ang may ara sa pabalik-balik nga infeksyon. Dapat kabalogig kita mag-observe sa aton proper hygiene, magtinlo sa aton palibot kag magpreparar sang tinlo nga pagkaon kag parisan permi pagtumar sang D3 Bio. Adlaw. That's right, Sir JP, no? Kakatabo ini ang Indospore formation sa mga kagaw nga Clostridium difficile. Ini ang sahi sang kagaw nga nagatugas sang severe diarrhea, colitis, pagubag sa mga intestine, no? Kag even life-threatening damage sa colon. Kag normal ini nga makita sa aton colon. Apang, hindi lang ni sila matagaan tsansa nga magdamo bangod ginakontrol sila sang aton nga probiotics. Kag permi ginamon ginasulit-sulit kung ano kamayo ang D3 Bio sa pagpadamo sang imo nga probiotics. Ako ya Sir Kevin, kag Sir GP, I always make it a habit nga wala mintes ang inom ka D3 Bio. Kaya hindi ko ya gusto nga balik-balik ako infeksyon. Once nga malala ka sa infeksyon, ang kantuan mo, hospital mo. So hindi ko gusto ya magbalatian bangod lang sa kagaw. Kakapo ya, kung damo kagaw imit yan, tiga tokar acid mo, gaulser ka. Kung damo kagaw imo lian, tiga UTI kaya damo kagaw mo baga, especially ang TB nga kagaw, tibihon kay. So kung gusto ka nga hindi ka tibihon, wala ka UTI, inom gigas ang D3 Bio adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. May monolaurin pa ka nga galibot-libot sa imo dugo. Ina tanan makita lang nas D3 Bio. So sa mga inom da D3, D3 Bio na ang pilia. Upgrade na kamo. Hindi mo inom nga D3 lang, sayang lang na. Kung lang dapat inyo nga D3, may BCO gid. So dako gid perdihon mo kung permi ka lang nagabalatian tungod sa kagaw nga. Untat imo ubra. Permi ka gagastos bulong. Pakal ka bulong. Kadto pa ka hospital, no? Hindi mo matipan imo pamilya. So dapat practice proper hygiene, agud maayo ang external nga panglawason. Kag siyempre, may manog tinlo, may manog patay ka adlaw-adlaw sa imo kagaw. Ano ina? D3 Bio para sa imo nga internal health kag protection batok sa kagaw. So amo ni ka importante kung gainom kaya D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon
sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 11:06. Ini nga oras sa dulong sinsang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapika na, nakadetox ka pa.
Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Saboroso! Wala problema! Kampiyon! K5 News FM 11 Mbps. Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Magapalayag na sa kanginan ang programa 11 Mbps. Kumusta nakatimo na ang iban? O kung ang iban nagapreparar pa lang sa gila sa nga palanyagahon. Samtang nagapreparar kamo sa inyo sa nga palanyagahon, kami ang bahala sa pagdulong sa malabing talupang doon sini nga mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang aton na sini nga pag-abi-abi sa mga ka-K5 naton sa 180 tanan ka mga barangay di sa syudad, sa 42 ka makabanwanan kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nakabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa kutob sa mlabutan sang aton sining nga tingog sa mga ka-K5 naton sa bilog sining nga Western Visaya, sa bilog sining nga pungsod Pilipinas, sa aton mga Ilonggo nga mga OFW sa di mga bahin sang kalibutan nga nagamonitor pinagi sa aton nga Facebook Live. Musta na ang pagpangabuhi abroad? I-like kag i-share ang aton sa nga pagpangalagan. Kag sa wala pa maka-follow, i-type niyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 para sa kang mabahin sang kalibutan. Basta may internet connection lang, sarang ka mo makamonitor, ma-update mga ka-K5 sang mga pinakaulihin na gaknabo, direkta mismo diri sa inyo dutang na tawha. Sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog siling nga pungsod Pilipinas. Welcome na sa papalagad sang programa 11 Mbps. Diri kita sa adlaw sin nga Webes, Pizza Jess sa bulan sang Abril. Kadua ini nga Webes sa apatanan ka mga Webes sa ikaapat na sa nga bulan sa karon nga tuig 2025. Balik opisina subong adlaw. Kay kahapon nga adlaw, fiesta holiday. Why kahapon sang opisina, why man sang klase. Kay tungod sa pagkaselebrar naton sang araw ng kagitingan bilang pagdumdum sa aton sining nga mga kaluluhan nga nagserbi baganihan sa pagsakripisyo sang ila sa nga kabuhi
para maangkon ta subong ang kahilwayan nga aton ginatamasa sa sining nga henerasyon. Amo ni nga dapat dumdumonta ang aton sining nga mga kauturan nga nag-uyang ginsakripisyo ang ila sa nga kabuhi agod gid lamang nga maangkon ang aton sining kahilwayan nga gina-enjoy naton tanan-tanan mga K5. Pero iban sining nga klase nagapabilin sining nga suspendido na ang face-to-face nga klase. Kay subong ang syudad sa Iloilo naga-eksperyensya sa 41 degrees Celsius. I-automatic sila na base sa gipagawa sining nga executive order ni Mayor J. Petrañas nga basta gani 41 degrees Celsius ang mangin heat index diri sa may syudad sa Iloilo, automatic nga mayra sang suspension na sang face-to-face nga klase mga ka-K5. Talo sa inyo sing regular anchorman kay ka-K5 dyan sa Pio. Ako naman ang inyo sing alagad, ang inyo ka-K5 Enrico Tupa Sorita Jr. Salawat welcome sa sating Webes edition sang programa 11 Mbps. Ano ba lamang nabing talupang doon sa mga balita nga aton sa nga pag-istoryahan sa aton sa nga pagpangalagad sa sating Webes edition sang 11 Mbps. Iga-check naton ng report ni K5 Karin Badilla kay subo naging aga sos daw ang Sunset Boulevard nagaserbi nga isa sa mga atraksyon diri sa may syudad sang Iloilo. Kadamo sa matawo ang nagalagaw dira ilabagid kon aga sa kapunanon para bisan paano nga maglingaw-lingaw mag-relax samtang nagalantaw kita sang sunset. Kag siyempre ang iban sila naga-jogging. Pero hindi lang iba naga-jogging dira kay ang iban sila ang area dira pwede sila kaon. Ang iban sila ma-jogging ta sa Sunset Boulevard. Pero pag abot ya imbes nga mag-jogging panginaon ila obra. Kay ina sang aga masubo naman nga balita kay ay may duwa ka mga biktima sang aksidente dira sa sambit ni nga area. Daw pila na ni kaso na sang aksidente ang natabo dira sa ibahin sang Sunset Boulevard. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Daw ining duwa ka mga biktima sakay sa motorsiklo ang nakabunggo dira sa isa sa poste sa may Sunset Boulevard. Kag base information ang ining duwa ka mga biktima nagapanimaho sa makahulubog nga ilimnon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:14 sa ato sa nga pagpangalagat sa piyak nga bahin may barangay kapitan sa Banwasang Kalignon na nadakpan ang kaso sa ni pagpanghimulos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Grabe man si Kapitan matulis ba? Kag base sa information ang ining kapitan, ang ining biktima na usang pagpangimulos may diferensya sa paminsaro. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Siling sang iban, why nagid kapaw? Anong talimbabaga sumulod sa paminsaro ni kapitan nga ining may diferensya sa paminsaron na nabatasan niya pa sini no nga himuslan ti nadakpan ini sang Kalinog Municipal Police Station matapos nagwa ang warrant of arrest batok sa iya. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin ato makaron pag-istoryahan ang preparasyon sang asyudad sang Iloilo sa nagilapit sini nga Semana Santa. Sus pag-abot agli sa Domingo de Ramos Siling sang iban maswerte kay Domingo de Ramos natuon sa adlaw sa Domingo. Samtang ang Good Friday natuon sa adlaw sang Biyernes. Semana Santa na sunod sa nga semana kadasing lagi so masako ang aton sining nga city government ilabagid ang ining mga luyag nga magpadulong sa may probinsya sang Guimaras magsaka dira sa may Balaan Bukid. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM.
Kumusta ang preparasyon sa syudad sang Iloilo? May mga iga-deploy na ang aton sa Public Safety Management Office o kon na POSMO na regarding sa sining pag-obserbar naton sang Semana Santa sa masunod sini nga semana. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag siyempre masako man ang aton sing kapulisan, ang aton sining nga mga personnel from Philippine Coast Guard. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bayan, iga-check man naton karon ang ining City Health Office nagahingyo sa mga barangay officials nga buligan sila sa kampanya batok sa dengue sa syudad. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Base ang mga barangay officials sako sa pagpakampanya pero hindi batok sa pagpigbato sa dengue base sa pagpakampanya sa ila sini nga mga kandidato. Ang City Health Office nagapanawagan sa mga barangay officials base inyo sining obra de pagpakampanya sa mga kandidato yung ginasakuan nyo nga ang kaso sang dengue sa inyo sining barangay base konpertin lakdamo kalamo na sang mga kaso sang dengue pero ang inyong ginasakuan mga ka-K5 ang ining pagpangampanya sa inyo sining nga kandidato. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ibalot na karon ang dugang report o Project K5 Jenny Kauyuna. Pagpasiplata sa madalagko sini nga mga balita sa palibot sang ato sa nga pungsod Pilipinas. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Masubo ini nga balita, update ini sa natabo sa nga baskog nga linog didto sa may Myanmar. Sa nagligad sini may 4 ka mga Pinoy, mga kababayan naton nga didto nagatrabaho sa may Myanmar ang unaccounted o kon missing. Sa pinakuloy sini nga update nga ginatag sang Department of Foreign Affairs, duwa diri ang kumpirmado nga napatay nga mga Pinoy sa nasambit sini nga linog didto sa may Myanmar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Na confirm ini matapos ma-identify ang ila sa nga bangkay. Una-una diri waging pagwa no ang alang sa nga ato sini nga Department of Foreign Affairs bilang pagpakita man sang respeto na sa pamilya sini mga K5 base sa pinakaulihi duwa na diri no ang na-identify ang mga bangkay no sang ikaduwa sa nga Pinoy nga casualty o ko napatay sa sining mabaskog nga magnitude 7.7 nga linog didto sa may Myanmar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kung basihan nato ng statement from Department of Foreign Affairs, ang information gin-release ila nausang ila sa nga Philippine Embassy dito sa Yangon, Myanmar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang pamilya sa sining mga nagkalamatay gin-inform na regarding sining masubo sining balita kay nebloan naton mi 4 kita ka makababayan kag ang duwa diri sa 4 amo ning mag-asawa na nga Sanday Edsel Jess Adalid amo ning bana kag ang iya sing asawa ining 25 anyos na nga si Alexis Gali ining 34 anyos nga si Adalid no isa ni ka music teacher maestro dito sa may Myanmar. Samtang ang iya sining asawa, isa ni ka information and communications technology teacher. Dito na ni nagatrabaho na sa may bayan sang Myanmar. Kagang ining mag-asawa nagatrabaho no? Sa may Mandalay International School of Acumen. No, umpisa pa sang tuig 2023. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo pa ni subong ang missing. Pagkatapos sila may duwa ni sinay kamakopdanan. Pinapakonfirm pa kon ang ining duwa ka ma-identify amo ni mag-asawa. No, pero sa information, 4 ni Abi ang hindi naton makitaan. Sang ining 4 mga K5 no, dito gini sila no, naga-star malapit
sa sentro sang Linog. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. That's why nga Monica Baskog kag grabe no ang epekto sini dito sa nasambit sini nga lugar nga mismo ang ginatiniran no sang sining mga kababayan naton ang narumpag mani tungod sa kabaskog mga K5 daw sang Linog nga ila sini nabatyaga. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa karon ginabulubanta nga yara nasa 3,500 no ka mga biktima ang nagkalamatay sa saning sambit sining Linog nga nag-igo dito sa may Myanmar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:22 sa ato sa pagpangalagad sa piyak nga bahin ang Commission on Election no nag-warn, nagpaandam ang manigaling kung kaisang problema sa Commission on Election hasta lang kung kaisa sa pandam. Abi sampulin nyo be para nga bisan madudla ning mga kandidato ta kay kung kaisa sa ritaton kwakal nga sulit-sulit malang kay ti kada eleksyon pariho malang ning mga guidelines, pariho malang ning may mga kung ano ang mga violation daw sa mga kandidato. Ano ang ginapaandam daw sa Commission on Election? Siling nila bawal ang pagpatukar sang camping jingle sa tion sang kagahon to asta no sa tion sang kagahon kag sa tion sang kagabihon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Suno kay Comelec Chairperson George Garcia, siling niya ginaremind ang mga kandidato nga likawan ang pagpatukar sa mga camping jingle sa dalanon no, sa mga alagyan early in the morning. So sa Mario Joseph basi alas 3 kagahon, alas 4 kagahon. No, nami pakut ang katulugon nyo. So sa Mario Joseph may nagatukar ng tuya ka jingle sang kandidato. Hindi disturbo. Basi ibanda tag alas 10 na sa gabi, alas 11 sa gabi. May batian pa kita na gakuro kanta. No, nga jingle. No? Manugtulog ka na kanong paway mo. Hindi ka paway kay pertek gahon. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Hindi man pwede nga ang jingle mo daw kaangay nga nagahutik. Siyempre kung magpatukar sang jingle ang kandidato, sus hasta nga maubos na. No, ang ilas nga volume siguro himuon na nila. Kung kaysa ang ibang gagamit ka daw trumpet na bla. Na speaker, di basang patukan na sang jingle, dapat matunog. Kaya siyempre lang pa-jingle ka pa da, nga ano tawag na, rekorida ka pa da, nga ang huni ka jingle mo, medyo daw hotek, nga hindi mabatian sa mga tao. Dapat may konsiderasyon man kita, no, sa ato nga isig ka pariho, nga sa tion, no, nga inog paway na, kag inog tulog pa, no, likawan tagid ang pagpatukar sang mga political jingle sang mga kandidato. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:25 sa ato sa nga pagpangalagad sa piyak nga bain ang Civil Service Commission. Ari pagino nagpandaman sa mga empleyado sang gobyerno. Alam mo kung mga empleyado sang gobyerno bawal ka dira, no? Nga may mga ginapaboran o kon masiling naton, hayag-hayagan ang imo sining nga pagsuporta. Dapat mangin non-partisan ikaw, mangin apolitical ikaw, na waay sa mga ginapinan sini, nga naman nga political party, pero ang iban sina, sus, Mario Joseph, daw pamatsagan ko ang kandidato nga disuportaran niya, among pasweldo siya. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Anong doon sa mga empleyado no sang gobyerno ng gabayan, wines kandidato nga nagapadalagan, ano ang pandam sang Civil Service Commission? Siling niya ang tanan nga mga government personnel bisan mag-like, mag-share sang political post, hindi pwede. Ang kampiyon
nga istasyon K5 News FM. Na kung basihan naton ang memorandum sang Civil Service Commission, ginaprohibit ang mga government officials, ang mga government employees na mag-participate sa partisan political activity. Budlay kon may mga political rally ito ang mga kandidato, ikaw pa itong numero 1 ho, ayag-ayagan, kag ikaw pa itong paingganyo nga mag-attend mga K5. Hindi lang ina, no? Sa mga post sa mga kandidato, bisan pag-like, pag-share, no? Kag kung ano pa dang himuon mo mag-comment, widahogid, no bawal gid suno sa Civil Service Commission. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Matag sa Memorandum Circular 3-2025 o kanining mga reminders na hindi dapat mag-engage sa partisan political activity during sa campaign period sa 2025 midterm election. Kagkaya mo maning nasaad na sa tonsring nga 1937 Constitution kag pila pagid ka mga existing nga mga layinaton as basis mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Government officials and employees are further reminded to be prudent when using social media. Social media function such as liking, commenting, sharing, reposting, or following a candidate's party or party account are considered as partisan political activity. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sisiling diri sang Civil Service Commission kung may mga government official, may mga empleyado nga makitaan, no, nga mangin partisan abi, mahimo, no, nga masuspend ang isa ka empleyado. Ang commission, no, nga makitaan, no, nga may mga violation, kaangay diri ang mga government officials, ang mga government employees, mahimo masuspend sa isa si kabulan, tob-tob 6 kabulan for the first offense, kag dismissal from the service for the second offense. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kung kadawa kayo mag-violate sini, maglapas sini, no? Dismissal. Pero pa mangkot sa taga Civil Service Commission, may na-dismiss sa gidman yung government officials o kon government employees sa pariyo sini nga kaso. Siguro kung idon lang, ay basi kung pilang nahot lang mabilin yung mga government employees na, no? Sa tagsa ka mga opisina sa gobyerno, bakit antaman ka damo magkitaklala nga mga government employees nga naga-engage, no, sa saning mga partisan activity sang isa sa kakandidato. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Tisiling sang iban, sampol. Sampol be? After election, pakita ko may mga government employees na nga ginpaskaan tas ang kaso, ginpang suspend tungod nga nag-intra, bisan nag-like pagani, ipang-check nyo na. Ang mga government employees kay base kon nag-repost pa nag-ani. Base kon astang ila sa nila nga profile pic, base itsura sang kandidato. Dapat mangin maid-id man kita. Naos pag-monitor sini. Kay kun way ni sang sampol, tob-tob lang ni sa istorya. Talins kilala ko istorya, kores-kores. Tele to the marine. Sugid to sa amo para magdamo. Kay kung lang tawon takdamo sa mga government employees lang yaga ng pagsuporta. Daw ay man sang sanction. Mayong odtogid sa kay Sir Roger Sumagaysay, kay Sir Tristan Wyatt Gulay, kay Ma'am Bing sa PSG, kay Ma'am Jusa Balaklit Selo, kay Ma'am Ling Xiaotong sa may Sulisang Pasi, kay man sa may Banwa, daw sang San Enrique. Pagbalik tayo, ga-check na itong report, ika-K5 Karen Badilla, kay may duwa kay nang aksidente, sa may bayin sang Sunset Boulevard.
Ano abi ko maglabay da, ang iba na binla super highway mo. Kita na gid nila nga kadamo sa mga tawo kag very populated ang area. Ilabigid konstituon sang aga kag hapon. Abi na hinay mantahay. Kay pila na kakabuhi ang nadula da sa may Sunset Boulevard. Kag pila man kabuhi da ang nagbatyag sang kasakit. Kay kadamo sang mga naagom lang pilas tungod sa saning aksidente sa nasambit sining lugar. Ini kay pagmabalita sa atos nga pagbalik pagkatapos sa importante nga mga pahibalo. Palihog standby. K5 News FM. Championing. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhod sa bago nga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, naglagulas ako sa 2-year na plan sa life ko. Dari ko na-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilit nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman. Handa ang palang
para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema, magbangon kag mag-ihom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO na si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton
Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubo sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala magid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya mo na ang Umalay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pabalik mga K5 sa ato siya pagpangalagad diri sa Webes Edition sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Alas 11:45 sa ato sa pagpangalagad. This time ato niga-check ang report ika K5 Karen Badilla kay kaina may duwa ka mga biktima now sa aksidente dira sa sambit sa nga area sa may Sunset Boulevard. Bali daw self-inflicted injury man daw ay man sila sang may nasalakay nga ibang nga tawo kundi ang motor nila bumunggo sa isa ka poste dira sa may Sunset Boulevard. Ang report ika K5 Karen Badilla ginadulong sa inyo sang Klinika Detex 500 the superior antioxidant kaglakip man sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Balonta kay base information nakainom no ang ining duwa tanan ka biktima. Kumusta nang ila sa nga status kay base diri sa nakuha naton nga malitrato daw kay na daw kuan gid lipong gid base kon lipong lang gid sa kahulugbon. Namo na i-check naton ang medical bulletin. Now update sa sining duwa tanan ka mga biktima. Kaya kung bala may identity na kita, taga-DNA siya, ay aga pa,
nakatugong na sang agwa di pataramtaw. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Para sa kampyong report o pod kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Enrico sa subong gindala niya sa Western Visayas Medical Center ang ining duha ka sa mga nakaunlad dali og bitawag sa ngay sir. May nadisgrasya diri sa may Iloilo Sunset Boulevard, partikular na sa may barangay Tabukan, K5 Enrico. Sa initial diri na information nga nakuha naton halin niya sa kay Patrolman Junel Alimudyan, ang investigator sa Traffic Enforcement Unit K5 Enrico, nga ginaaligar nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon ang ining lalaki kag ang babaye. Sa subong hindi pa ni maistorya sa maayos ang aton nga pulis ang duha ka victim. Kag sa subong sa na-mention ta, ginahatagan ni sila sa nagakaigo nga pagbulong sa Western Visayas Medical Center K5 Enrico. Padayon ang investigation sang aton nga kapulisan sa natabo nga insidente naman diri sa Iloilo Sunset Boulevard K5 Enrico. K5 Karen, ang yelo nga motor amo ning ilag na sakyan? Yes. Bali din ang direksyon na pakadto sa Kagbang Uton. Pakadto sa Kagbang Uton halin sa may syudad. Yes, K5 Enrico. Adin sila nga area nakabunggo ni sa street light sa tunga-tunga gina or sa kilid diri sa ginaagyan sang tawo ya. Sa kilid K5 Enrico kay ang kumakit-an nga naghaplakon ni sila ara na sila actually sa may gutter ang ing lalaki ni sa may gutter nagtupas, may mga hilamunan. Then ang babae, ara sa may ubos lang gid K5 Enrico. Bali ang iya ni nga atubang or ang tabok niya, viewing deck K5 Enrico. Pero paano sa nakabunggo street lights kay sa ibabaw ng street lights ang dalan? Amo pa na sa subong ang gina-investigate sang aton nga kapulisan kung paano sila nakabunggo K5 Enrico, no? Kay tiara sa kilid ang street light tapos amo na ang hambal sang may gutter pa? Oo, may gutter pa K5 Enrico, pero ang ginapahayag diri nga nakainom ni ang duha ka victim K5 Enrico. Oo, subot sila nga naghahanis sa inom nga. So, posible K5 Enrico, no? I-follow up naman na dugay-dugay sa aton nga TEU kasi according sa police naton hindi pa gini maistorya sa maayo ang mga victim kasi bangod bala sa naangkon nila nga mga kapilasan sa ilayang lawas K5 Enrico. Pero kaina kumusta ang ila sa nga sitwasyon? Ano mga unconscious sa K5 Karen? Yes, K5 Enrico. Why mo takambal nga unconscious tungod nga sa ila sa ning naabtan nga aksidente, basi ko lang conscious tamaan ang black hole lugbon nga K5 Karen? Kaysa una ni damo ko experience mo, may mga aksidente, siling mo lipong, wagid sang pangkalibutan. Pero pag-abot sa hospital to, dasig man magbangon, kita maan naglikahubog K5 Karen mo. Mo gani K5 Enrico. Di sa subong no sa na-mention ta ang according sa kay Patrolman Alimudyan nga gindala man ni sa Western Visayas Medical Center ang ining duha ka victim K5 Enrico. May man kay why bala sila nga nalampos gid ang ilang ulo or nakaangkon abis ang patal nga pilas K5 Enrico, no? Unlike sa iba niya nga mga victims dira naton sa may Iloilo Sunset Boulevard nga isahon lang ka pagkatabog K5 Enrico gakabawian gid yon sang kabuhi. Pero amo na i-follow up. Pero do ay helmet, no? Oo, kay wala man may nakitaan dito K5 Enrico. Sa video ni sa video ni GR Abilia TV, courtesy sa iya, kita daw ay isang helmet ng suksok ay kumaksidente, kaya pang helmet mo sa ulo mo. Oo. Kaya mo man na karon ang ipa-verify man naton sa kapulis sa aton nga TEU kung bala may helmet gid man o kung wala ka K5 Enrico, no? Ang iniyang duha ka victim nga na panibag-o nga na-disgrasya diri sa may Sunset Boulevard K5 Enrico. Kung ang tawon mo gani kagina pag proceed ta sa may area, matawhay ang lugar nilaka lang gid katama. Ano ni kunong oras na tabo ang aksidente K5 Karen? Oo. Anong oras na tabo? Ang way pagid kita sang exact gid nga
time, pero according diri sa information nga nakuha naton, mga pasado alas 9 gid ni ka K5 Enrico. Grabe man ang ila sa nga konto niya nakainom ni sila. Grabe nga imnanay hasta gid mag-aga ba? Amugay ka K5 Enrico. Pero ang way ni nila, no, ang halin diri sa may Iloilo City, kung magwa ka halin diri sa may Sunset Boulevard ka K5 Enrico, ti ang imo na da nga gwaan is Mega World or kung hindi ko magsala ka K5 Enrico. Makadto ni sa may Kagbang Uton. Yes, pag-going sa may Kagbang Uton ang ilang direksyon ka K5 Enrico. Pero ang naaksidente sa tabok sang viewing deck kung naponda mo ng pinakamadamo nga tawo. Correct ka K5 Enrico. Pero subong kay mainit-init na ang adlaw, way na sang kwan, sang mga tawo dira, no? Balikan na ni ka K5 Karen basi makakuha ka mo sa duga information kay may ngalan bla ka mo sa saning mga biktima kay para mapalinton to mas pamilyar nila sa tabo bla K5 Karen kay budlay ni wife of pamilya sa ospital ti way to may mahikot sini ka K5 Karen. Salamat gid. Ang ining balita, minadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina, Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix, mga ka-K5 healthy coffee ini, na nag-aatagi sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas, bangon sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini nga balita, minadulong man sa inyo ni ka-K5 Ray Espeha Umalay, nga palangga ang mga taga-Pototan. Bukod sa patrol, si ka-K5 Jason Talaron, ini naman si ka-K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kay K5 Karen Badilla, may odtogig kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Sir Aman Bakuguay, kay Sir Mary Jean Sirumya na sa may Boulevard Molo, gamay torgid nakainom naman na langgaw sir. Sila pa si Gapiyong, tika pa ni Mahok, unusan nga makalubog nga ilimnon ining duwa na sa maresponde nga aton sini nga ay sa area. Mayngod to man kay Ma'am Anilia Hardel sa Dagalyo, kay Ma'am Apple di Tabatasan sa Mukor and Trewells Company, sa kay Ma'am Bing kag kay Sir William Tan K5. Pagbalik naton, duga pa information pagkatapos sang Mighty C Network News. K5 News FM. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa kabaga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako wala ba, tabos ako na. Luha ko. Habi man ang pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Tawag ka, happy birthday. Sana malagyan ako na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Wow! Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo. Sir Ted, kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Myticin naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang... Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na 12:00 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Myticin Network News. Myticin Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Myticin Network News. Myticin Network News. Myticin Network News. Myticin Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. COMELEC kinumpirmang walang patid ang panghihimasok ng mga hackers sa internet voting system. Ilan sa mga kandidato sa Subic Zambales hindi umano kwalipikado sa paglilingkod ayon sa isang kongresista. Pagkasawi ng isang Pinoy sa Myanmar, kinumpirma ng DFA.
Mga residente sa Negros Occidental na apektado ng pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon nakatanggap ng ayuda mula sa gobyerno. Philippine Ports Authority kasado na sa pagdagsa ng mga pasahero sa Pantalan ngayong darating na Semana Santa. Pagbaba naman sa green category para sa areas of concern na inirekomenda ng pulisya sa Rojas Capiz. DNR at Department of Agriculture nagsani puwersa para gawing soul tourism ang Pangasinan. 3 bahay naman nasunog sa Cagayan de Oro. At 34,000 pesos na halaga ng iligal na droga nasabat sa Antique. YTC Network News. YTC Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang YTC Network News na mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, kinumpirma ng Commission on Elections na wala pa ring tigil ang hackers na sinusubukang pasukin ang kanilang website ang mahigit 1 buwan na bago ang midterm election sa Mayo. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, aabot sa 60,000 ang hacking attempts na target ang online voting and counting system o internet voting ng poll body. Pero wala raw kahit isa rito ang nagtagumpay at hindi rin nakompromiso ang mga sensitibong impormasyon. Nasa mahigit 1 milyong beses din tinangkang i-hack ang website ng COMELEC. Samantala naniniwala ang ahensya na posibleng sunod na target ng mga hacker ang prison finder na kanilang ilalabas. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, ilan sa mga kandidato sa Subic Zambales hindi umano kwalipikado sa paglilingkod ayon sa isang kongresista. Detalye ng balita, hati de K5 Angelo Turno. Inihayag ni Congressman Jay Kung Ho na may ilang mga kandidato sa Subic na hindi karapat-dapat magsilbi sa bayan. Sa isang post sa social media noong Abril 6, sinabi ni Kung Ho na noong siya pa ang mayor ng Subic ay pinigilan niya ang smuggling ng bakal mula sa dating kumpanya ng barko na Hanjin Heavy Industry and Construction sa Redondo Peninsula noong 2013. Ayon sa kanya, ang mga kandidato ay kabilang sa mga nagplano ng smuggling at nagsilbing dahilan kung bakit siya nagpatuloy sa pagpapatupad ng batas na humantong sa pagkakaaresto ng mga sospek at pagkumpiska ng mga kontrabando. Ayon kay Kung Ho, ay hinuli niya ang mga ito dahil bawal ang kanilang ginagawa at ginagampanan niya lamang ang kanyang trabaho na nagpatuloy naman sa pagbabanta umano sa kanyang buhay. Binanggit din niya na kung kaya nilang patayin ang isang mayor, paano pa ang mga ordinaryong mamamayan ng Subic? At ito si K5 Angelo Turno para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs na natagpuan ng patay ang isang overseas Filipino na unang napaulat na nawala matapos na tumama ang magnitude 7.7 na lindol sa bansang Myanmar. Sa isang mensahe ay sinabi ni DFA Undersecretary Eduardo de Vega na ang biktima ay si Francis Arago na positibong kinilala. Bilang paggalang-an niya sa pamilyang namatayan ay hindi muna silang magpapalabas ng iba pang mga impormasyon hinggil sa sinapit nito. Tiniyak naman ng DFA na magpapatuloy ang kanilang paghahanap sa mga Pilipinong nawawala matapos ang malakas na paglindol. YTC Network News. YTC Network News. Mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita, mga residente sa Negros Occidental na apektado ng pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon na nakatanggap ng ayuda mula sa gobyerno. Detalye ng balitang yan, hati dama de K5 Sunshine Lacson. Umabot sa mahigit 83.8 million pesos ang halaga ng tulong na ipinaabot ng gobyerno para sa mga biktima ng pagsabog ng Bulkan Kanlaon sa probinsya ng Negros Occidental. Bahagi ito ng Kanlaon Response Operation ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon sa DSWD 6, nakatanggap ng food at non-food items ang mga residente na apektado
apektado ng kalamidad. Kahapon Miyerkules, ibinahagi ng ahensya na umabot sa 25,213 na mga individual ang nakatanggap ng tulong mula sa DSWD. Nasa evacuation centers pa rin ang 1,770 families na apektado ng kalamidad sa probinsya at 2,680 families naman ang kasalukuyang nakikitira sa kanilang mga kamag-anak. Ayon sa DSWD, bagaman wala na sa evacuation centers ang ilang pamilya na naapektuhan ng pagsabog ng Bulkan Kanlaon, nagpapatuloy pa rin ang ginagawang monitoring ng DSWD Quick Response Team at local government units o LGUs. Noong Abril 8, muling naganap ang explosive eruption sa Kanlaon Volcano na nagdulot ng matinding pinsala sa maraming kabahayan sa iba't ibang barangay sa Negros Occidental. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din pinaghahandaan na ng Philippine Ports Authority o PPA ang inaasahang dagsa ng mga pasahero biyabiyaheng probinsya ngayong Semana Santa. Sa datos ng PPA, nasa 1.73 million ang inaasahang mga pasaherong gagamit ng iba't ibang pantalan mula April 14 hanggang 20. Ayon naman kay PPA General Manager Jay Santiago, mas marami ngayon ang susulitin ang mahabang bakasyon para bumisita sa iba't ibang isla sa pamamagitan ng sea travel. Umapela naman si Santiago sa mga pasahero na agahan ang pagbubuk ng tickets at maglaan ng mas mahabang oras para sa biyahe patungong mga pantalan. Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng mga balita. Pagbaba sa green category para sa areas of concern na inirekomenda ng pulisya sa Rojas Capiz. Detalye ng balitang yan, hati de K5 Jolito Borda. Inirekomenda ng President Rojas PNP ang pagbaba ng classification ng kanilang bayan sa green category mula sa yellow category sa areas of concern sa local at national elections sa Mayo 12. Ayon kay Police Major Alfred De Leon, hepe ng President Rojas Municipal Police Station, nagsagawa ng pagpupulong noong nakarang araw kasama ang Municipal Joint Security Control Center na binubuo ng PNP, Philippine Army, Coast Guard, Bureau of Fire Protection at COMELEC at napagkasunduan ng komite na maaring ilagay sa green category ang bayan. Ito ay dahil nananatiling mapayapa ang lugar at walang naitalang karahasan kaugnay sa halalan. Matatandaang napasama ang President Rojas sa yellow category sa areas of concern sa halalan dahil sa mainit na tunggalian sa politika. Ang Capiz Police Provincial Office ay nagsumiti na ng endorsement letter sa Regional Office para matukoy ang kanilang desisyon. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Jolito Valles Borda. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din mga K5 at tumutulong na ngayon ang Department of Agriculture katuwang ang Department of Environment and Natural Resources upang gamiting tourism attraction ang salt farm sa Pangasinan. Mismong hinilik ni Pangasinan Governor Ramon Aguico III sa naturang mga ahensya na higit pang palalakasin ang produksyon ng asin sa lalawigan sa harap na rin ng tumitinding pakikipagkompetensya ng mga imported na asin na pumapasok sa bansa. Sa katunayan, may ginagawa ng hakba ang DENR para higit na mapasigla pa ang salt production sa lalawigan. Anya, ang salt farm ay may 2 million salt of fertilizer na ginagamit ng mga magsasaka ng lalawigan na bilang pataba sa kanilang mga pananim. Network News. MyTC Network News. Samantala, 3 bahay na sunog sa Cagayan de Oro. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5K Buscaino. 3 bahay ang nasunog dahil umano sa napabayaang katol at sinunog ng mga damo sa Cagayan de Oro City. 50,000 pesos ang damyo sa natupok na 2 bahay sa Zone 12B, Upper Carmen. Ang pamilyang Badilla at Barrero ang nagmamay-ari ng bahay. Ayon kay Donald Padua, sinunog niya ang mga damo sa labas ng kanilang bahay. Binuhusan niya ito ng tubig bago pumunta sa simbahan.
Nagulat na lamang siya nang makita ang kanyang stepdaughter na tumatakbo at sumisigaw ng sunog. Habang 5,000 piso ang damyo sa natupok na bahay sa Lower Dulawon, Lumbia. Nagsimula ang apoy sa kwarto ng nagmamay-ari ng bahay na si Milagros Pabayo. Ayon kay James, wala silang kuryente sa bahay nila. Nagsindi ang kanyang ina na si Milagros ng Katol bago pa sila umalis ng kanilang bahay. Nabalitaan na lamang nila na nasusunog na ang kanilang tirahan. Ayon sa City Fire District, walang sugatan o namatay sa insidente at nagpapatuloy ang kanilang investigasyon. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At 34,000 pesos na halaga ng iligal na droga na sabat sa Antique. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Family Palano. Umabot sa mas o menos 5 gramo ng suspected shabu na may market value na 34,000 pesos ang narecover ng kapulisan sa isinagawang drug buy-bust operation dakong alas 7:54 ng gabi, April 9 sa District 3, Sibalom, Antique. Kinilala ang subject person na si alias Bebot, 45 anyos, sa businessman at residente ng District 3, Sibalom, Antique. Na-recover mula sa subject person ang 3-piece sachet ng hinihinalaang shabu in possession, 1-piece sachet ng hinihinalaang shabu buy-bust item at 1,100 pesos marked money. Ang matagumpay na operasyon ay sinagawa ng pinagsanib na puwersa ng Antique Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit o APPO PDEU, PDEA 6 Antique, APPO Provincial Intelligence Unit at Sibalom Municipal Police Station. Sa ngayon, nasa kustodiya ng Sibalom MPS ang subject person at mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002. Para sa Mighty C Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Mariing kinundi na International Committee of the Red Cross ang patuloy na pamamaslang ng Israel sa mga Palestinian medics sa Gaza Strip. Ayon sa grupo na ang nasabing insidente ay nagpapahiwatig kung gaano kadelikado ang Gaza para sa mga sibilyan maging sa mga humanitarian workers na tumutulong para iligtas ang buhay ng ibang mga tao. Matatandaan na nitong nakaraang buwan ay nasa 15 medical at humanitarian aid workers ang nasawi sa Rafah habang lulan ng ambulansya na tumutulong sa mga sugatang residente. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Cagayan de Oro, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Julius Lacerda sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM Philippines. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mbps. Pabalik mga K5 sa ato sa pagpangalagad sa Webes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Alas 12:15 sa ato sa pagpangalagad mga ka-K5 para malikawan tin mga pagtubo sa mga bukol-bukol sa singalawat. Maginom kita kada adlaw sang klinika Ditex 500 the superior antioxidant kag subuman sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Kay ang Ditex 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties agam mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potensi sang flavonoids kag polyphenols nga linis sa D-sugar sugarcane extract
sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C, isa ni ka-alkaline nga vitamin C, pwede kita ka-inom sini. Nabisan way kita sang kinanaan, hindi ibagsulaba ato nga sulok-sulok, ay kampiyon ini sa immune system mediator, nga mo siya nagapakusog, nagapabaskog sa ato nga immune system, capability sa good patyon ang mga guba nga mga cells o concelula sa aton lawas, pinaagi sa apoptosis o kung bago pa man, mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magbulat pa magtubo ang bukol sa lawas, proteksyonan ng kagulingon, mag-DTX 500 kag Mighty C, adlaw-adlaw ang aton sini nga imnon. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Available ang DTX 400 kay Mighty C sa mga klinika outlet naton. Halong lang kita kay may mga piki nga DTX 400 nga nagalapta sa merkado. Para hindi kita mapikian, hindi kita matuntuhan, magbakal sa mga klinika outlet. Nausang klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Diri sa may syudad sang Iloilo sa may Dalan Ilopez. Sa kilid sang St. Robert's International College kag sumuman sa hilirada sang Robinson's Place Haro. Sa may Banwa sa Miagaw, dira sa may Baybay Norte, sa kilid sang MCR Agriventure. Kag sa may syudad sang Pasi, yara sa may Dalan Salvacion, na sa may Barangay Poblasyon Ilawod. Kag sa may Banwa sang Kalinog, yara sa Coast Mart Kalinog. Kag sa may Banwa sang Sara, sa may Quinto Distrito, available ang klinika product sa ato sa ning Bell Pharmacy. Kag pwede man kita maka-order sa Shopee, sa TikTok, sa Lazada, kag mabakal man sa nagapanguna nga butika sa inyo sini nga lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayroon na kapanyaga kay si Rodlo Montana sa may General Youth City proper. Sana all kapanyaga na ba? Kay Ma'am Sinaida Kaumanikan, nagamonitor da sa Edna pabati na mandiri sa store ni Ma'am Edna Alapan. Si Ma'am Sinaida Kaumanikan, kay Ma'am na Divine Grace Laanan, kay Ma'am Erlina Telarmagoles, na sa may bain sang Telecom Compound, Barangay Quintin sa Lazaro, kag kay Nong Noel Golista, nung gamonitor gid sa ato sini nga pagpangalaga. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 12:19 sa ato sini nga pagpangalagad. Iga-check na itong report ni K5 Jenny Kauyunan kay nagapanawagan ang City Health Office sa mga barangay officials nga buligan sila sa kampanya batok sa dengue. Pira ng kaso sang dengue sa may syudad. Ano sako ang mga barangay officials sa pagpangampanya sa ilang kandidato? Amo na nga panawagan ng CHO nga dapat dako ng papel sa mga barangay officials. Base kon sako lang pangampanya kay mayor, kay vice mayor, kay kagawad. Amo na luway matutukan ang ining pagpaninlo. Kay mga dapat kabuhaton sa ilang sa barangay tungod sa kasukoon sa pagpangampanya. Ibaloon tang report ika K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Enrico, no? You mentioned gani may dako nga papel ang mga barangay officials sa to K5 Enrico. Ano na nga papel intermediate or kartolina? Bond paper anay. Bond paper anay. Ikaw mga bond paper gamay Si K5 Enrico, ba ni Dr. or ni Ma'am Jennifer Avenier, ang sanitary inspector head sa CHO, na ang mga barangay officials sa K5 Enrico, ang yara mismo sa ground sa ilang area, bala nakabalo sila sa mga pasikot-sikot, nagkilala nila ang ilang mga pumuloy yung K5 Enrico. Diba siyang iban nga barangay official sa piyak barangay?
Basi ka pa nagtag to ka leaflet. Why man? Lain galing nga papel ang ginagawa. Oh, mo gani. Ang dapat ipanagtag nila sa ila kasi Mario kung paano tapnaon ang dengue. Basi ila ba nagtag, itsura to ni Mayor, ni Vice Mayor, kag sa mga gawad. Hindi man? Depende lang na kasi pamindri ko kung ano klase sa Nga, nakitaan sa City Health Office nga daw ay kaya kwanaw gabulig ang mga barangay official sao. Kasi pamindri ko, may mga effective nga mga barangay officials. May mga barangay officials man kasi pamindri ko. Hindi man tanan, ano? Hindi man tanan? Oo. Subong kasi pamindri ko, ni ba naton nga City Health Office nga nagapatigayon sila sa missing kasi pamindri ko sa mga barangay-barangay. Yung una nga gina-request sa City Health Office na taniman, ma-provide ang barangay sa transportation para sa mga personnel na magapatigayon sa listing. Kaya according sa aton nga taga-CHO Kita Enrico, ang vehicle na ginagamit nila is guba pa sa karon, gina-repair pa kasi 5 Enrico. So hindi sila bala makahulag or sila asi-asi makasado sa barangay kung wala siyang transportation. Tigahin nyo sila nga if ever nga kung ang barangay nila ang may kaso sang dengue, kaya kung maghinyo sa CHO nga patigayonan sa missing, mapaprovide man tani ang barangay sang transportation to K5 Enrico. And second to that is, ang ginakampanya gid sa CHO K5 Enrico is ang clean up drive. So yung mga barangay kay K5 Enrico, nga magsulod ka balam, hambado nga doon kayo gyapon, nga doon ka may mga stagnant water gyapon. May mga stagnant water gyapon sa K5 Enrico, ti amo ni ang paborito nga balayan sang labok. Kaya mga barangay officials sa K5 Enrico ang again may dako nga kumbaga responsibilidad sa pag-remind man sa ilang mga constituents barang K5 Enrico nga magpang-limpyo sa K5 Enrico. Kaya diri sa Iloilo City mayara kita sa clean up drive na ginapapatigayon kada Sabado ka K5 Enrico. Kumbaga according to the CHO, dati ang mga kapitan, ang mangin, o ang barangay officials, ang mangin role model kay K5 Enrico, sila ang magapanguna, bala at least kung makita sa mga ilang constituents, ay si kapitan gani, si barangay kagawad gani, nga mapitan, manglimpyo, dapat nga, mas doon naman kay K5 Enrico, ang mga tawag sini, ang mga constituents nila. For example, K5 Jen? Base ko ng ila sa nga campaign sa clean up drive, laing nga pagpangampanya gani. Why man ka monitor ang City Health Office, how? Amo na nga, family ko. Tindisan pa, butang ta nga sigiging alaw na sa Comelec kay K5 Enrico. Ti, K5 Jen? May mga tupad man? Di sila pang limpyo ang tupad daw? Ang botla. Ang tupad kay K5 Enrico, hindi man na ang permi-permi nga may kumbaga gapang limpyo sang ilang lugar din ang K5 Enrico. Dali ang mga kumbaga ang mga constituents sige dapat sa K5 Enrico ang kaugalingon nilang obsaran limpyuhan gid nila kasi K5 Enrico. Ate syempre mang limpyo ka obsaran sa iba ni mo obsaran wa panlimpyuhan. May mga barangay gid sa K5 Enrico. Why na gid mention abi ni Ma'am Jennifer, may mga barangay gid sa K5 Enrico nga hindi bala sa kalag or every year may mga barangay din nga habangan doon hatagan na lang nila sang Grand Slam kung tayo na yung may Grand Slam nga huwag ka pang limpyo hatagi ka kwan kamati sa award na kada tuway kay K5 Enrico or hindi gani kwan the most dirty barangay in the city. Nami mo ng award nga puro lang pagwapo. The cleanest barangay, dapat may dirtiest barangay man. Sabi, kundi sa mga limpyo, dahil mahuya mga barangay officials na. Kumbaga kay K5 Enrico, ginamuno naman na sila kay gamitin man na kasi K5 Enrico ang CHO sa ila. Buti ginahambala naman sila nga sila may pinakamataas na kasidra sang dengue, do kada tuwid nilang may report sila sang dengue. And the K5 Enrico, on the other hand naman bala, di ba may mga barangay nga wala nagapang limpyo, ginakomend man kay K5 Enrico sa City Health Office ang Barangay Bantud La Paz. According to Dengue K5 Enrico, Barangay Bantud La Paz na lang ang wala sang kaso sang dengue sa karon kay K5 Enrico. And gabi, kumbaga, ang mga barangay officials doon nila kay K5 Enrico nga mag-inganyo sa mga constituents nila nga magpanglimpyo ko kay K5 Enrico pagbabasto gidya ang clean up drive campaign dito sa may Barangay Bantod La Paz sa K5. Ang Barangay Bantod diri sa may kwan coastal? Or diri sa may kwan?
Sa may wit. Banda. Sa may wit, Sa no? may band. Hindi nga ning bantod man. Sa may coastal, no? So, sa mga ikaingin, Oo. igore. Dosunod lang yung bantod eh. Oo. Pero ang diri sa may kwan, sa may Western Institute of Technology, ano yung barangay, doon lipat ko, doon bantod din yung K5 Jen? Do, San Isidro? Ay, Oh. Para ka naman. San Nicolas. Sa Nicolas? Sa Nicolas, oo, sa Nicolas, sa K5 Indico, sa likod diya. Yang bantod dyan sa coastal area ni? Hindi kita 100% sure kasi K5 Indico, kundi Kaya mo ni sila yung Waidengge. Wala sila yung dengue case sa K5 Ah, Indico. Hindi na commended sa city office. Palakpakan tiyang barangay bantod, official si. Nga despite nga busy sa pamulitika, yun, wala gyapon ginapabayan sa K5 Enrico ang responsibilidad sa ilang barangay kasi K5 Enrico. Si Diriya sa Iloilo City, mayara nakatang K5 Enrico sa 156 cases ng Pila? 156. 156 ang kaso. Oo, despite nga manubo-nubo ko sa K5 Enrico, i-compare to the other nearby towns sa K5 Enrico or sa province, hindi kita, according to sa staff office, na magpa-kampante sa K5 Enrico kay anytime soon, balang K5 Enrico, subong nga daan nga may mga mainit ang tempo, tendency is nag-store kita sang tubig pala kasi K5 Enrico, kay basi mo kita sang tubig, may mga possible, is mataas man yapon ang kaso sa dengue kasi K5 Enrico, amo na ang dapat gid ang hambal sa CHO nga pabasugod ni nato kasi Enrico ang aton nga clean up drive. Kay ang mo gani hambal. Pila nang patay ka K5 Jen, dabay isa na nga patay, no? So for K5 Enrico ang patay sa February pa lang. Oh. Ang isa to ang patay. Ang na-record sa parang K5 Enrico diri sa may Iloilo City ka K5 Enrico. Ka K5 Jen. Ari hambal ni Ma'am Bing Hudik Paharder sina ang bantod lapit na sa wit. Kay do gamaling barangay eh. Pero damo mo pamalay kay may mga boarding house man dira, no? Ilabi na mga estudyante sang wit ara dang barangay banton di kali sa coastal to. Thank you gid. Oo. Di mo na kasi 5 Enrico kay ang isa gid ka gina-reiterate bala kasi 5 Enrico sa City House Office that's why kampanya din nila ang sinaply ko sa 5 Enrico kay kung wala ko sa 5 Enrico sang balayan ang lamok, wala abis ang mga stagnant water, wala sang mga botelya dira, wala sang mga guma. Wala man sa 5 Enrico itlogan ang lamok, kung wala itlogan ang lamok, it means nga wala kita tsansa o di na magtaas ang kaso sang dengue diri sa Iloilo City kasi February. Siyempre kung may itlogan ng lamok, automatic patay man ang lamok. Diba? Pero besides sa mga barangay officials, siyempre kita ya kaugalingon tiya ka K5 Jen, kita man niya ang matumato man tinlo sa ato sing balay ay imbes nga ibanto nga mga balay unahon ta tinlo, siyempre nga to nanay nga ugsaran kag balay tang tinluan ta kag dito man pagisalig sa mga barangay officials. Amo na kasi 5 Enrico, ti amo man gid sa barangay officials abi ang mga kita gid mismo sa kaugalingon naton kasi K5 Enrico kung bagahin mo naton nga dapat manglimpirid kita sa aton ugsaran i-habit nato kay K5 Enrico nga mangpakulog sang mga botelya dira or mga lata manglimpyo manilisid kag amo na kasi K5 Enrico ang mga usually mga panglimpyo lang man sa aton ugsaran kay K5 Enrico kahit kung manglimpyo ang aton ugsaran again why isang tinirang ang lambok kasi favorite. Kung di ba guys, sulit-sulit, mga K5 Jen na, galing kay sulit-sulit, iba no ay man skalag nila, na magluwas agad kung may pamilya na mabiktima, blasang dengue sila, dito na sila ng masala-sala, K5 Jen. Amo na gani kasi K5 Enrico, ang bato ng CHO, ang ibang diri sa ato sa Iloilo City, kung igo sila magpanik panglimpyo kasi K5 Enrico kung mayara na sa kaso kaso sa dengue sila hindi kita bla proactive nga samtang way pasang kaso ubraon ta pagpaninlo hindi nga ay si bata to ni Kwan na dengue to maninlo kita. Usually amo gini ang karakteristik sang Pinoy. Balaan mo ang Pinoy nga karakteristik daw mga runner kung hindi paglukpan hindi magulag. Kay runner ka bla hulag kada nga way pakalupok kay disqualified ka. Gali kita kasi K5 Enrico mo ganit dapat mangin proactive kita nga waay pa himuon na nato ng mga butang ka K5 Jen para matapna na.
Ti ulaton ta pa nga may matuhaw ani nga kaso sang dengue sa inyo barangay kag dito kita mang limpyo kuno ay man na. Kaya mo ginaang case sa K5 Enrico, usually there is sa syudad sa K5 Enrico nga kung hindi paglukpan, kung wala sa may ma-report nga kaso, wala iya sa may mapulok pang panglimpyo kasi Frederick. Tapos kung barangay officials ka to, ngayon natubulig sa city government kay daw kadamo na sang kaso may mga clustering of cases na sa inyo sing barangay kunong dapat imuon da mang misting kamo. Tiyan mo pa lang ng paghulag ninyo K5 Jen? Tiyan mo na sa K5 Enrico nga dapat kumbaga may ano ganang hambangin ng ano mo pa ang kwan? Ano mo pa kuno ang hilamon kung patay ng kabayo? Ti ano mo pa kon may napatay na dira tungod sa dengue before ka magpulok-pulok. Di ba? It's better than cure na K5 Enrico. Samtang ma-prevent mo pa. Samtang ma-prevent mo pa ti kwan mas mayogid kung ta sa ibulngon mo na K5 Jen. Amo na K5 Enrico, makapos lang gid tali tap naon ang dengue kasi Frederick as long as malimpyo lang gid tabla kasi Frederick sa atong obsaran, why na gid chance na magtaas ang dengue. Pero kung kita ang wala man sa labot sa aton palibot, amo man na kasi K5 Enrico ang rason or halinan sang kaso man sang dengue kasi K5 Enrico. Amo dire sa city medyo malubo-lubo pa ang aton kaso pero it doesn't mean na makumpiyansa kita kasi Frederick. Amo gani so dapat kanong mga himuon naton kada adlaw-adlaw kada semana kayang dengue abi ka K5 Jen di man ni chimpol sa tigululan, chimpol sa tigilinit all year round din mo bilog sing tuig ya kada bulan niya may kaso sang dengue, mabugnaw mada, mainit mada, may kaso gyapon sang dengue. Actually, amo gid kay K5 Enrico kay ang labok kay K5 Enrico wala man niya ginapili nga ginapili nga tempo kay K5 Enrico. Kaya bisan subong kay K5 Enrico nga summer na nagataas gyapon ang kaso sa dengue kay K5 Enrico. Kaya ang rason da nagasupot kita sang tubig. Amo nga di panawagan naton basta support kita sang tubig dapat may taklob ya K5 Jen. Amo gid kay K5 Enrico kada sibaw-sibawon man atong K5 Enrico from time to time bala ko ang tubig na ginastorya din ng K5 Enrico is may mga pitik-pitik na balakay. Kung may pitik-pitik, indication ng K5 Enrico nga dugay, ma-turn na into lamo ka K5 Enrico. Sige, salamat kay K5 Jen. Pero ang post mo kumusta ang preparation para sa Semana Santa? Sa bahay naman na K5 Enrico sa Public Order and Safety Management Office, ako natong post mo bilang pagpanghanda man sa Semana Santa sa masunod na semana kasi K5 Enrico full force man ang TTMO kag ang POSMO together with the other concerned agencies like the PNP kag Coast Guard K5 Enrico yara sa 300 ka mga personnel sa K5 Enrico ang iga-deploy sang aton nga POSMO kag TTMO kag K5 Enrico sa aton nga mga terminals, aton nga mga pantalans kag mga dala na to kag K5 Enrico. It is to make sure man bala nga ang crowd control ang queuing sa K5 Enrico, especially sa mga terminal kag sa mga roro kag of course mga K5 Enrico ang man nga mabantay sa mga dalanong naton bang K5 Enrico, especially may mga petty crimes. In-expect na magtaas ang rate ng petty crimes. Ang mga ambulant vendors naton nga nagasalabal sa dalanong naton sa K5 Enrico, amo na ang ginabantayan niya. Ang gina-estimated gani kay K5 Enrico, that's why as early as now gina-preparahan na sa city government kaya sa mga dila kay K5 Enrico sa 20,000 ka mga adiboto ang posible magatabok sa isla sang Guimaras bangod man sa pagtatalon ni K5 Enrico and sa paghanduraw man sa Semana Santa kay K5 Enrico. Subong kay K5 Enrico dito sa may bahin sang Parola War kay K5 Enrico sa may city proper himuon nga one-way kasi K5 Enrico ang mga traffic scheme nga pagpatigayonon ang Traffic and Transportation Management Office specifically dito sa may Lapuz area kay K5 Enrico. It is to control ang dalagan ng traffic kay K5 Enrico kay last year based sa experience ng TTMO medyo nagpugok ang traffic kay K5 Enrico dito sa may Pantalan sa may Parola War kay K5 Enrico and subong nga tuwig ginapasiguro sa TTMO nga hindi na bala masulit kay Fabric ang natabo last year. They want it nga tawhay
smooth ang pagtabo kay K5 Enrico sa mga deboto kay K5 as well as man ang mga deboto ka rin sa Guimaras nga makahuli na bala kay K5 Enrico. Sige, salamat kay K5 Jen. Sige kay K5 Enrico, ini nga balita ang giadalo sa inyo sa DTX kasi nakapika na nagka-detox ka pa. Report na dikan sa Iloilo City, inyo si K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko. Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Ang importante dire mangin malimpyo kita daw sa aton siring nga palibot. Kita mismo sa aton nga puluyan, sa aton ugsaran, na umpisahan ta pagpanglimpyo para makalikaw kita sa balatian nga dengue. Pagbalik naton duga po information pagkatapos ang pila ka may importanteng mapaybalo palug standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang ubok at sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sunshine Cruz po, single parent at proud supporter ng Pamilya Ko Party List. Iba-iba na ang anyo ng pamilyang Pilipino. Kilalanin sila bilang mga lovables, live-in partners, OFW, victims of domestic violence, adoptive, blended, LGBTQ, elderly, at solo parents. Tandaan, anumang anyo ng pamilya mo, ikaw ay pamilya ko. Pamilya Ko Party List numero 150 sa balota. Sa May 12, pamilya ko ang ating iboto. This advertisement is paid for and by Pamilya Ko Party List, Kemsantan Street, Tahanan, Anas, Barangay BF Homes, Parañaque City. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang na panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangyayado ako ni Copper Movie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-desakto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko nag-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipan.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman na iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manulay Manet. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nitul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang ilang katuig. Kabudlay, kalipay, at mga hamilig na handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman kami. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado,
May mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument na gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO, Dr. Minuy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya, ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon, pakita ng mga luha. Balik na K5 sa ato siya pagpangalagad diri sa Webes Edition sang 11 Mbps. 11 Mbps. Alas 12:49 sa aton sa nga pagpangalagad. Mayong odtogig kay Sir Romeo Asubir. Speaking sa balatian nga dengue, nakapanawagan tong City Health Office sa mga barangay officials, kakita man mismo. Sa ato siya guling nga mag-umpisa ang pagpanglimpyo. Kaya nag-start ka mo sa balaon o kumatubig sa nga lugar, paborito balayan sang lamok. Kagtaas sa ulihi ang hilanat mo, kag may kaupod yung pagsakit sang ulo, pagsuka, kag pagpalakit sang kalawasan. Kag sa uli may maobserbahan ka sa nga mga rashes nga gatubo si muguyak kag dughan. No, initanan may sintomas ka mautimaan nga base may dengue ka. Mag-D3 ka. Ang D3 Bio isa ni ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pari may maayong natural antimicrobial properties na binabatok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride galin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo ang lawas sini sa monoglyceride isanda ginatawag sini nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ginakabig ini isa sa mga pinaka-epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa aton palibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa MCTs ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sang aton lawas.
Ang vitamin K, isa ni ka-fat soluble vitamin, kagapugong sa pag-process sa bleeding or sa sobra nga bleeding. Amo siya nagapugong sa sobra nga bleeding o kung pagdugo kung ginadengue ka. Magluwas na panami man sa detribayo ang absorption sa mineral nga calcium nga mo siya nagabulig sa pag-process sa pagpataas sa aton sa nga platelet, kay tikon ginadengue ka ang platelet diri ang ginamonitor. Kung magdubo sina at ilaban-laban kuan ka na, basi goodbye earth ka na. Tigabulig ang detribayo para malikawan ang lawa sa bleeding kung na-infect ikaw sang dengue. So tinluan og usaran palipagbalayan sang lamok nga gadala sang dengue virus. Likawan gi mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag mag-detribayo ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto niyo mag-ayo, mag-detribayo. Ang detribayo available gid sa ato sa mga klinika outlet. Alon lang kita kami mapiki man nga detribayo nga naga-alibot sa mga merkado naton. Ang klinika outlet sang klinika de Alternativo Medicinal Dual Center diri sa may syudad sang Iloilo na pamtang sa dalan Ilopez sa kililagid sang St. Robert's International College kag gasilirada sang Robinson's Place Haro kag sa may Banwa sa Mayag-aw yara ni sa may Baybay Norte sa kilid sang MCR Agriventure sa syudad sang Pasig yari ini sa may bahin sang Salvation Street Barangay Poblacion Ilawod kag sa may Banwa sang Kalinog yara ang klinika outlet sa Coast Mart Kalinog kag dira sa may 5th District sa may Banwa sang Sara available man ang klinika product sa ato nga Bell Pharmacy. Pwede man mo order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok kag sa mga pangunang mabutika sa inyo sini nga lugar mga kakifay. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayong hapon gid kay Sir Romeo Subir. Ingagawon ta report ni K5 Karen Badilla kay may agin buno dito sa Banwa sang Anilaw. Para sa kampyong report o po K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Enrico ang dali lang. K5 Karen. Purpose to anay. Okay, go ahead. Sige. Ara na? Okay na. Okay, sige. Ang nagani sa Don Jose Monfort Medical Center dito yan sa Barotac Nuevo, ang lalaki ang 39 anyos nga lalaki matapos ni siya yagin buno pag nakangsuilang nga wala kag natuo nga pulso sa suspect nga 24 anyos as 11:10 kagabi kasi 5 Enrico dito sa may Barangay Medina sa Banwa sang Anilaw. Ginkilala ang victim na si Bernie Artilio kag ang suspect na si Benzon Daguhoy lunes nga lugar K5 ka? Basi ko nag-kuan ka mo, daw medyo hina ng sulod mo aw. Okay. Sige, medyo. Ara na? Ara, steady pulse ka lang? Okay, go ahead. Okay, sige. Sa interview naton kay 5 Enrico kay Police Captain Kate Apaitan ang hepe ng Anilaw Municipal Police Station, ginpayag si kay 5 Enrico nga ang ining si Artilio halin siya sa balay sang iya nga utod then papuli na kunta niya sa iya gid nga puloy-an o galing samtang nagalakat ini nga papuli sa ila nga balay ginbanggaan ini siya sang suspect nga si Daguhoy kay 5 Enrico kag hinali lang nga ginbuno kay 5 Enrico kag base man siya pangusisa sang aton nga kapulisan dito sa area nga ang ining duha gali kay 5 Enrico ara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon kag may daan sila nga kiligot-anon kay 5 Enrico. Nag-start gini kay ang ining si Daguhoy so sa nakaitan nga siya ni ang permi nagahaboy sang bato sa balay ni Artilio kay 5 Enrico sa subong si Daguhoy ara nakahunong sa Kalinog akon sa Anilaw Municipal Police Station then si Artilio nakabalo siya kay Enrico sa balay posible nga ang sila kay 5 Enrico suno iya sa kay Captain Apaitan pero kung ang reason gid sa ilang nga pagdumtanay kung ano gid ang rason man ni Daguhoy bulisang bato sa balay ni Artilio, amo pa na ang ginaos. Okay. Aton niya nga kapulisan dito sa Anilaw kakita. Sa dini nga barangay natabo? Sa Barangay Medina. Barangay Medina ba malayo man sa kuan gid poblasyon sa Anilaw. So ang biktima
Sinong biktima? Ano ngalan niya? Bernie Artilio, K5 Bernie Artilio. Ang victim naton, Bernie Artilio, yes. Ang suspect? 39 anyos. Ang suspect si Benzon Daguhoy, 24 years old, K5 Enrico. Okay, so isa naman sila kabarangay, no? Oo, isa lang din sila kabarangay, K5 Enrico. So ang pilas ang biktima sa diin? According diri sa kay Captain Apaitan, sa left and right nga pulso, K5 Enrico. So sa kamot? Sure. Tell us kamot. Ba nakapanagang siguro K5 Karen? Yes. Yan gingamit diri nga putsilyo suno sa kay Captain Apaitan, 12 inches ini nga kitchen knife K5. Dakpan ang suspect? Yes. Naton sa area. Ara pa to ang suspect K5 Enrico, so wala naman siya nahuli na na-aresto siya dayon sa nila pulisan ang putsilyo sa K5 Enrico. Anong motibo? Siya inubog lang gid? Dinumtan na idaan ni Hiligot sa K5 Enrico. Okay. Salamat kay K5 Karen. Ang inibalita ay sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX K5 Healthy Coffee ini na naghahatag sa maayong nga benepisyo sa atong lawas bangod sa natural and organic lumalay na palangga ang mga taga-pototan. Upod sa patrol, si K5 Karen Badilla, yun nga balita sa ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. May mga tinion ko propinot kidang signal ni K5 Karen. But anyway, sa may barangay Medina, tabo ang stabbing incident. Mga K5, pala yung pag-monitor diri sa K5 News FM Iloilo, 88.7 ang kampiyon ng estasyon. Para kung madakpan ka mo nag-monitor diri, automatic pagdakpon ka mo, pero hindi ka mo pagprisuhon. Magadaw ka mo sa isa ka box ang Klinika DTX Coffee Mix. Kag siyempre, matagan ka mo sang tsansa nang magpasakop sa aton sa ni nga K5 dakop ka, ilogo mo promo. Kung mamonitor ka na monitor, tagan ka sang coupon. Kag kung user ka pagid, now sang Klinika products, pareho sang Klinika Ditribayo, sang MyTC, sang DTX 400, sang DTX Coffee Mix, na may additional pa yung mga coupon nga pag-fill upan. The more coupons you have, the more chances of winning. Kani pa rin ang pag-monitor diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Karon sapon magpatigayon sa ilogo mo. Now sa nagdaog, now dira sa may dungon Biharo. Now sa nagligad sining adlaw sa pag-draw naton. Kabantay ang team kay magapadulong drop para sa paglugo. Kay duha di ka mga dice, now may cash prizes kag subuman may appliances nga ikaw ang magadaog mga kakita. Wala na tiyempo kita sa atos nga pagpangalagad. Ang atos nga pagpangalagad sa Webes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Pinadulong sa inyo sang D3 Bio, sang MyTC, sang DTX 400, kag DTX Coffee Mix. Sa ngalong labang, sa malug singa puwersa, sang K5 News FM Iloilo. Sa amon singa President kag CEO Doc Ramel Itangwoy, sa amon singa Area Manager kag K5 DSP Amalay nga palangga gid taga Banwa sang Pututan. Sa ngalang lamang sa inyo singa regular anchorman K5 John Sapio. Ako naman nyo lagad ang inyo K5 Enrico Pasorita Jr. para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sunshine Cruz po, single parent at proud supporter ng Pamilya Ko Party List. Iba-iba na ang anyo ng pamilyang Pilipino. Kilalanin sila bilang mga lovables, live-in partners, OFW, victims of domestic violence, adoptive, blended, LGBTQ, elderly at solo